Ang sala amo ang pinakamahal nga butang sa babaw sang duta. Kag wala na sang makalabaw sini sa iya. Mayong adlaw, mayong hapon, mayong gabi, mayong aga, kundi man ka mga bahin sang kalibutan. Hari naman kita sa aton nga pagtuon subong. Ang isa kay lunggong nga version sa aton weekly Sabbath School lesson. Ang pagtuon subong. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tumado, ang inyong masunsun nga host sa siningaton programa. Kagari karon ang aton duwa ka mga resource persons, mga kauturan sa una inyong nabatian karon nagbalik siya namon nga ginimbitar, and then salamat nga iyaging baton ini nga paghangkat. Ang ako nung napakilala sa inyo mga kauturan si Sir Israel Garson, isa siya sa aton mga professors sa School of Arts, Science and Education diri sa CPC. Siya ang in charge sa Mathematics Department, mga kauturan, sina nga school. Sir Garson, may adlaw sa inyo. May adlaw, Pastor. May adlaw sa tanan naton nga taga-subaybay sa aton nga mga kauturan, mga kabiyanan, nga sunod sa aton nga programa, ang pagtuon subong. Mayong hapon, maayong adlaw sa aton nga tanan. Yes, sir. Si Sir Garson, mga kauturan, originally Linsa Leyte, pero dugay na si diri sa CPC. Even though mabalaan pa naton nga may mga ginagmay pa siya nga mga sinibano, but yet, mga kauturan, aton man siya ma-incendiary. Ikadua, mga kauturan, pero naging ninyo makita, the last two weeks ago, siya man ang aton nga dinapit diri, mga kauturan, ang aton nga dean sa School of Theology diri sa CPC. Wala sang iban si Dr. Pastor Rafael Carano. Doc, may adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor, kag Sir, mayong adlaw man no sa tanan naton nga mga utod kag mga kauturan nga nagapamati sang aton leksyon, nagatuon gid sang aton leksyon, labi na gid ang naga-subscribe sang aton YouTube program. Yes. Kabay pa padayon ninyo i-share ang aton nga video kag para madamo pagid ang mabless sa aton nga pagtuon kada semana. Yes, and that's correct, mga kauturan. Luwas sa YouTube kag sa Facebook. Ara man kita mga kauturan mabatian sa radyo sa K5 News FM kada Biyernes ang gabi alas 8:30, tub-tub alas 9, mga kauturan. Ini ginawaragwag sa Western Visayas, sa Panay, sa Antique, sa Capiz, sa Aklan, sa Guimara, sa Iloilo, diri sa Negros Island region, kag bisan pa sa Southern Mindanao, kag sa bilog nga kalibutan pinagi sa Facebook sang K5 News FM. Ari na kita sa lesson 4 para sa Hulyo 18, tub-tub 25. Sa hindi kita magpadayon, mga kauturan, aton na induko ang aton mga ulo. Sa sinigation ginoyari kami nagkapalapit sa imo, nagkakilala sa imo pagka-Dios. Karon amo naman ginatugyan ini nga pagtuon. Salamat sa imo nga pagpakamayo sini halin sa una tub-tub karon kag sa mga palabuton. Salamat gid nga ikaw magaupod sini nga pagtuon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Yes, Sir Israel, ang aton nga sadsaran nga teksto. Para sa aton nga sadsaran nga teksto, makita sa naunang Korinto, kapitulo 6, versikulo 19 kag 20. Nagasiling, wala bala kamo makahibalo nga ang inyo lawas templo sang Espiritu Santo nga yara sa inyo, nga inyo nabaton gikan sa Dios, indi na kamo inyo, ginbakal kamo sa kabilyanan, gani himayaa ang Dios sa inyo lawas. Amen. And that's correct. Masunson gini ni Doc Rap and Sir Israel nga teksto nga basa sa aton mga kauturan. Ang aton nga leksyon sala o kung kasalanan sa sulod sa iglesia.
in the church. Doc Rap, may nabalaan ko bala sa computer language. Natawag nga Gego sa Israel. Gego means garbage in, garbage out. Nga nung ginpasulod mo sa computer, i-process sa computer. Pero ang sala gid gyapon pagwa niya. And then, most likely, doon mo man ang sitwasyon sang mga taga-Corinto during the time of Paul. Kagbisan sa aton subong. Yes, ang ilang mga kasalanan aton man subong nga gina-suprer, aton man nga gina-experience yan. Yes, Doc Raf. So matapos ang nangligad nga semana ang hindi paghiusa sa sulod sa iglesia sang Corinto, another issue ang gintakol ni Pablo sa taga-Corinth. Yes. Kag ini nga issue may tungod ini siya sa medyo sensitive nga bagay sa sulod sa iglesia. Tungod kay once tandugon mo ni nga mga issue malamo malamita. maapektuhan ilabi na gid kung ang nagahimo sini mga Dalag ko. medyo influensyado sa mga tao no Yeah. sa sulod sa iglesia. Ang aton karon nga iglesia sensitive kaayo sini, pero sa time ni Pablo sa time ni Pablo sa Corinto iya gid ni gin-address. Mayo gid kay gin-address gid ni Pablo ni nga nahimo nga daw aton sulundan sa aton nga panahon. Ang issue sa sexual immorality kag prostitution, marriage, singleness related sa relasyon sa mag-asawa kag sa pamilya. Yeah. Kagina presente na para gyapon asubong. So at least salamat nga si Pablo Ginicio. Kanami sa imo punto Doc Rap. Nga gintakol, tagaan gid panahon ni Pablo kag ginsulat siya gid. Ina nga mga sala in which karon na benepisyohan kita. Nga at least may ara kita nga referensya kung amo ni ang may tabo sa sulod sa iglesia. Sir Israel. Sa kay Pablo nga part, Pastor, dili siya makahimo sa pag tratar lang gid sa sala sa sulod sa iglesia. Gusto gid niya i-point out gani ang ining issue about sa sexual immorality, iya gid ni nga gitindugan kag iya nga gin padasig ang iglesia nga maga-deal sini nga mga issue. Kag di ato naman tunan karon dugay nga grabe gid ang abhorrence, ang ng abhorrence sa Ilonggo, ang dumili kag abhor hindi pagtandog o kon dulaon gid ini nga klase sa ni. Okay, ari kita sa Sunday, dissonance between faith and practice. Balik ko sa imo, Sir Gerson. Abi, ikaw ang una nga maghatag sini nga mga punto diri. So kung pagingon tag dissonance between faith and practice, Pastor, no, ang pagkasumpaki sa atong nga tindugan, sa atong nga pagtuo ug sa atong mga ginabuhat. Gani diri sa leksyon nato sa Sunday, mahitungod kini sa mga scandalous situation sa sulod sa aton nga iglesia. Nga gi-point out ni Pablo nga ni nagahatag gid siya sang emphasis kay ang katawhan sa Corinto daw ila na lang ni siya gin-tolerate. Ang delikado diha kung gin-tolerate na sa iglesia sa kadugayan nga panahon mahimong accepted na lang. Daw okay na lang. Giingon ni Pablo diri nga delikado kung ato naning batunon labi na gyud kung kini nga tawo nga nagahimo sini nga sala influensyado. Lisod nga sawayon or badlongon. Kati pero ko ni mo kanon. Doc Rap. Ang mga apostoles, ang mga Hudiyo, ang early Christians sa Corinth, I believe nagabasa ni sila sa Biblia. Kag mga Hudiyo man sila. Ang iban sa ila may Judean background. Ang iban pure Gentile Christian. Greco-Roman nga nag-Christian. Pero ato yung may mga Jewish background niya, I believe nakabasa sila sa scroll, nakabati sila sa mga ginhambal sa Old Testament sa ilang time. And with that learning, naga-expect si Pablo nga tani i-apply na. Amo na nga tawag nga dissonance of faith and practice kay kung ano ang nabalaan
lain ang ginahimo. Ginahimo. Namo di ba? Ti ginhambal man gani ni Pablo nimo. Bilang isa ka Kristiyano, struggle ni sang Kristiyano. Sometimes we know tani kung ano ang dapat himuon, pero siling ni Pablo, things that we want to do, we cannot do. And things nga gusto hindi ta gusto buhaton, amo ang mahimo. And Paul recognized that struggle. Recognize niya na sa iyang writings. However, there is a Corinto daw medyo sobra na gini. Gani. Kag ang isa ka kaso diri nga tandog gin ni Pablo amo ang kaso sang isa ka tawo nga tapad no hilawas sa iyang asawa sang iya papa amay. No? So tawag ni sa Old Testament incest. Both sa Jewish kag sa Roman nga law bawal ni. Bawal gyapon. Bisan sa mga pagano, pastor. Bawal o bisan sa mga Roman. Bawal ni siya nga klase sang ginahimo. Pero amo na siling bala nga daw siling mo kay na normal na nga practice sa church until si Pablo way pugong. Hindi ka agwanta maglantaw sini nga problema sa church. This sexual scandal need to be addressed by the church, pastor. Diya. Kagti kung aton padayunon karon sa Martes pa sa Lunes, pastor, libalik ko liwat sa imo. Grabe ang siling niya di. Nga ina sila kung amo na ang ginahimo nila. Let them be removed from among you. Okay? I-deliver sila kay Satanas sa kaaway. Yes. Okay? Hindi ka mo magpakig-upod sa ila. Kung sa Cebuano pa, dili ka mo magpaka-halubilo sa ila, magupod-upod sa ila. And then, amo na that his spirit may be saved. Yes, Doc. Ang ginambal ni Pablo sa atong leksyon nga although ang Biblia wala sang klaro no nga explanation nga ang natabo ni. Ang ginambal diri is assumption nga siguro influensya ang tao, influensyado. Hindi man tandog. Let's say taas ang educational status. Yes. Taas kay sa Doc. Sa background sang Roman culture kag sa amuman sa mga Hudiyo sa ilang time may ara nga level of classes gani. Sa among the citizens ba nga ara ka sa dalom nga class, lower class ka do di ka kahimo sa paghambal sa mga taas sa class, upper class. No, upper class nga mga tao tungod kay it's a shame for sa ilang nga culture, and I believe we have that culture. Ang ginatawag naton hiya culture. Yes, mahuya ka magsaway. Hindi ka kaako nga magistorya sa tao nga labi na magulang sa imo, mas taas sang kaalam sa imo, mas kwartahan kay sa imo, mas influensyado, mas influensyado. Amo na nga I believe ang gina-address ni Pablo diri sa nagakatabo man sa aton iglesia, no? Practical apply tagamay no sa aton leksyon nga I hope despite no sa aton kultura may kaisog ang aton nga church board nga i-deal ini nga mga problem. Yes, and that's correct. Kag hindi ini pagpabayaan tungod kay siling sang aton leksyon klaro ini nga isagid ini ka terribly nga sala. Terribly nga sala nga hindi dapat mag-exist sa iglesia. Yes, and that's correct. Ang isa pa gid, amo na ang saktong siling mo nga sa unang nga panahon may mga strata, may mga levels ang tao. Kag kalabanan depende sa imong inadman. Yes. Sa imong attainment. Ti kung taas imong attainment, taas ka. Kung wala ka gidya ka eskwela, ti ato ka sa pinakaubos. Yes. Ti ang membro sa iglesia nga pinakaubos, mahuya mag-reprimand. Sino ka man, no? Sino kami? Malong ka, sino ka? Sa Israel. So umagisgot ta pag-deal ni pastor no. Ang atong lesson naga-emphasize gid siya nga
dapat ang aton nga church mangin serious kag consistent. Yes. Even si Paul nagagamit siya sang strong language. Nga itugyan na siya dito sa kaaway, no? Grabe. Then ikaduha, pastor, nga the church need to impose para sa rason nga protektaran ang iglesia. Identity. Protektaran ang iglesia. Ag ingon pa sa aton nga leksyon dire, dili naton kalimtan nga ang aton nga goal sa pagdeal ni ini nga mga kasalanan is restoration. Instead nga pakahuy-an ang nagahimo sini, ang goal sa church nga ma-restore, no? Kay dili man butsing ganon nga hindi na siya, wala na siya bahin sa iglesia, kay natugyan na siya dito. Pero ang gusto ni Paul nga mahibalik siya, may pagpasiguli, no? Because nagsiling diri, ang church discipline is rehabilitative. Yes. Kung masiling ta rehabilitative, maagat balik ang membro nga nagahimo sini pabalik ngadto pagpasiguli sa Dios. Yeah, I like that one word, Sir Garson, maagak. Okay, malibantar balik sa pagkalagay. Kag isa pa, Doc Rab, balik ko na kung sa imo. Sila ni Pablo, stay faithful to the scriptures. Yes. Kaya sila nga Christians. Okay, even though nga may mga Gentiles na nanganupod sa ila, may mga Romans na, mga Hudiyo, pero still, they are faithful to the Old Testament writings, labi na sa kay Moses. Kay si Moses, kadamo, gid sa mga pambilin-bilin sini, may tungod sini, ng mga sitwasyon. Yes, no? So, ang atong leksyon, kay emphasize, lisod ang pagdeal sini. Yeah. Muna, tuod na, Pastor, nga kinanglan ang aton nga mga guidelines nga pag deal sini must be biblical. Biblical. You know, nga hindi ta magwa sa Biblia kay kung opinion ang magahari o kung influensya ang magahari sa paghimo sang desisyon, away ang matabo sa sulod sa iglesia, labi na kung paboran ang aksyon, no, sang medyo influensyado nga tao, paboran niya ang bisan bala niya sala. Pero kung ang ipahari ta ang pulong sa Ginoo, tindugan ta ang pulong sa Ginoo, bisan hindi ni tani kay na-remember ko ang writings ni isa ni Maxwell, The Law of Bad Apple, sa leadership bala. Yeah. Nga kung John may Maxwell. nalata nga apple da, kuwaon mo na. Pa mo na kay dalagin ang Oo. So muni mo. So muni ang prinsipyo medyo harsh, medyo harsh sa aton culture karon. Pero sa Roman sa ilang nga time, I believe harsh man gyapon kay labi na kay corporate ang culture bala. Hindi kalisod nga tanggalon ka kung pero kinanglanon you need to be removed kay makalaton ka sa mga iban nga apple nga healthy ba sa sulod sa iglesia. And another one here is para ang association kag influence, no, mauntat sa sulod sa iglesia. Yes. Kag ang kwan bala ang sulundan, Pastor, sa mga uling tubo. Oo. Nga natawo sila, nakita nila daw okay lang. Ti sa ilaya, that is already acceptable. Para to sa imo ginambal kay na Sir Garson. Nga daw nahimo na lang nga practice. Inda nga practice nahimo na nga standard. Okay, nga ginasunod na lang sang iban nga mga katawan sa sulod sa iglesia. So normal na lang siya, acceptable na nga klase sang sa Tuesday, Sir Garson, protecting the church identity. Ano di ang mga punto nga imo na talupangdan? Nakita na ko diri sa Tuesday, Pastor, no, ang simbahan gidya may ara gidya responsibilidad, no, sa pagsulbar sa mga sala sulod sa iglesia, no, to protect. Ang goal is to protect the church identity. Kay ano na ang dagway sa church kung ginatolerate kini mga sala. Kag pareho lang kita sa wala na kailangan. Wala na difference. Wala na difference. Tapos gisiling diri sa aton nga leksyon nga kung mag-deal sang sala, no, gikinahanglan ang Dios nun kag malinong nga pamaagi, no, sa pagsulbar sang conflict. Kag sulbaron ang konflikto paagi sa pagpaubos, pagpasaylo, kag kaalam pinasikad sa Biblia. Yes.
pinasubay sa Biblia. Mm. Ina mo na, kag, ang isa pa ni Doc, before ako niyatag sa imo, si Pablo very strong kayo, na hindi natong dalon ang mga problema sa sulod sa iglesia, sagwa. Kung mahimo pa within the church lang naton nga sulbaron. Hindi tatugutan nga mag-away kita sa sulod sa iglesia. Ang mga tagagwa, nagatanaw sa bintana, nag-away ang mga santos. Yes, Doc. Kag apil sa korte. Yeah, sa korte. Sa aton subong ipabarangay. Pabarangay. So, and it's happening. Yeah, It- natabo. It's very sad no nga gakatabo ni. Yeah. Tungod manggod kay sometimes hindi amo na mo hindi niya makuha ang justice sa sulod. sa iglesia. Kung hindi amo na ang tendency no mga kauturan kung hindi nakabase sa prinsipyo sa Biblia ang aksyon ngay moon. Kay kung ang aksyon ngay moon medyo hindi pabor dito sa talinga sang isa. Why siya lain nga kantuan madalagan siya Barangay. sa korte medyo mabasa pabarangay ta ka or barangay ta magkitanay. Ang problema pag abot sa barangay ang mga kagawad to or mga councilman dito may mga problema man to kag may mga nagalantaw man tani to sa aton mga nga tani kita yang mo ilang sundon hindi kay abi namon mga balaan kamo dira no abi namon mga kamo ang sulundan dira kag karon may ara man gali kamo sina kag labi na sa legal abi dok siling sang ano diri parehas lang sa time sang Romans nga usually ang ginapaboran dito sa korte ang may kwarta. Kwarta ang paboran dali lang niya mapaboran ito muna bali Pablo nga kung galantaw kamo nga makakuha kamo justice sa korte sa lupa or sa ipalitigate ninyo ang kaso sa lupa unahan nyo na sa church kay masig masulbad man lang na no? Kay sa church ya kung ampuan kag pinaagi sa pulong sa Ginoo why gid ya sa ginatawag nga injustice or justice kung magpinasaylo ay na. Yeah. Kag sakto ginaya Doc sa imong nambalya nga sagwa iya madala gid iya sang kwarta ya ang tao. Bisan ano nga tabon sina sa ilang mata sa picture na sang justice nga babae nga nagakon sa kiluan na nga tabon bisan ano pa nga tabon may gisirang may giha ginada nga nagatanaw nga madala gid sa mas maayo gid siya sa sulod sa iglesia even though hindi kinaton perfect but at least bisan ano kagamay sa aton we can have justice daw ara balang do may nami pag kuan kay ti ato niya pinasubay suno sa balalang kasulatan kay say mo ginambal sa ina Sir Garson may pagpaubos kag may magpasaylo pagpanangamuyo okay kag mga ano ni mga laygay sa aton mga ansyano mga eksperyensya sa balalang kasulatan. Antidote of sexual immorality, Sir Garson. Antidote mo ingon tag antidote pastor ang Bulong. no ang bulong sang sexual immorality. Nasiling diri sa aton nga leksyon ang pagkabuhi nga balaan no makapalipay sa Dios. So sini nga hindi pa nga budlay i-resist kini nga issues kini nga sexual immorality. Kaluyahon ni sa tao. Pero kung atong iginabuhi ang pagkabalaan diha sa Dios, ang Ginoo magalikaw sa aton sini nga mga sala, no? Siling pa sa 1 Thessalonians 4:7 nagsiling dira kay kita wala pagtawga sa Dios sa kahugawan kundi sa pagkabalaan. Sa pagkabalaan. Tapos nagdugang dira siling da union with Christ through the Spirit must be determined in Christian ethics in sexual matters. Butsing ganon ang aton pagkahiusa kay Kristo pinaagi sa Espiritu Santo amo dapat ang magdumala sa aton pamatasan, no? Bilang Kristohanon labi na gid bahin sa sexual nga kabuhi. Yeah. Kagti before na ako natag sa imo Doc. Ang si Pablo kagti ang bisan pa sa Old Testament naka-emphasize gid nga ang aton nga kaugalingon templo aton lawas templo sa Ginoo. So aton ina siya always remember mga kauturan nga sex outside of marriage is sin. Sa lagi na iya. Sex
is sky is the limit as long as it is within the bounds of marriage, mga kauturan. Kay ti si Adan kag siya baging tugas ng ginubalik kita sa creation nga laki kag babae, mga kauturan, and then they have given them the freedom to multiply, mga kauturan. So ina nga prinsipyo kabay pa amo na nga prinsipyo ang magairal, ang magapringbabaw sa sulod sa iglesia. Amen. Maluway na ko to pero ang madugang ko dira nga si Pablo mismo ang iya lang gid nga antidote. Pangako ning translation sa antidote abot ko sakto pangontra. Kung siguro antimo. Antidote. Pangontra ba? Di ko nga muni permi ang nag-aatake sa iglesia. Ti ano ang pangontra? Pangontra ta. No, ano ang pangontra sa iglesia? So ang pangontra no sa iglesia amo ang siling ni Pablo, amo ang gospel. Yeah. Kag ang gospel nga hindi lang ara sa learning, hindi lang ara sa hunahuna, hindi lang ara sa intellectual knowledge, but a kind of learning which is experiential. Kinanglan ma-experiensyahan sang taga Corinto kung ano ang ginatawag nga ginhugasan kag declared nga balaan. Ano kinanglan ma-experiensyahan sang taga Corinto kung ano ang ginatawag nga membro sa lawas ni Kristo. Kinanglan maintindihan sang taga Corinto kung ano ang ginatawag nga ang lawas ta templo ni Kristo. Ini tanan amo ang gospel no. Ang pagpalapit dira kay Kristo amo ang antidote. Kay ti pastor kung addict ka na, lisod mo. Lisod computer games lang ang addict lisod. Amo na sa nang nabasahan ko nga libro kung addict ka sa sigarilyo kag inom. Hindi ka kuno mga muyo nga Ginoo kuaa ang sigarilyo sa baba ko. Untatay kay hindi manaog ang Ginoo halin sa langit kag kwaon ang sigarilyo sa baba mo. No? Kinanglan ang imo nga pangamuyo, Ginoo kuaa ang desire sa akong kasing-kasing. Amen. Samtang ako magapalapit, puyo ka sa akon. Kay kung si Kristo ang ara sa sulod naton kada adlaw, Amen. ang magagawas natural ang paggawas, hindi kayawan pugong ba, natural nga hindi ka na sina kay ang desire mo na change na. No? Amo ni ang antidote no sa sexual immorality sa Corinto. Kung naanad ka na, kung na-addict ka na, sakto na, Doc Raf, hindi kuha ang sigarilyo. Kundi puyo ka sa akon. Para nga ikaw amo ang magapugong sina. Kaya bisan nang tuto ka pugong sa gawas kung sa sulod ya. Sa sulod aragyapon. Aragyapon tong desire. Why gid? Aragyapon ang mga laway nga wala na kita panahon, marriage and singleness. Yes, sir. Ano ang mga isa lang ka pangapunto nga imong makuha diri? So ginklaro sa aton nga leksyon gid pastor nga ang sexual nga buluhaton diha lang gid sa lalaki kag babae nga minyo. No, outside sa marriage kag dili pwede nga lalaki to lalaki, babae to babae. Gi-emphasize sa aton leksyon nga lalaki kag babae nga relasyon sa kaminyoon ang buluhaton nga sexual or sexual nga buluhaton. Kagti ang sex is only for marriage. For marriage. Yeah. Sa mga single, may sa atong eleksyon, ginihimplo di si Joseph. Yes, Doc Raf. Medyo issue ako si Pablo may sawa kung wala. Pero siling sa atong leksyon, diling-diling nga, wala ko si Pablo. Wala si Pablo sawa. Ang pati kung hindi siya tani, kuno right nga mag-advise ni. Pero ara ni, biblical ni. Yeah. Actually, ang issue sa marriage karon medyo naglala na gid man sa aton nga panahon kumpara kay Pablo. Yes. Kay ti ko magambal ta sulod lang sa marriage, ti pakasal kami pero laki siya. Muna. Bahay siya, pakasal ka ba. So, pero ti hindi mangyapon, sala mangyapon ni. Yeah. No? Ang marriage ya kung mag-biblical ta, bayi, laki. Klaron gina, no? Kung mag-asawa, bayi, laki. Hindi kay laki. Magpakasal lang para maligal ang pag-updanay. Hindi, madula bala na. Bayi. So, it is happening in our church. Amo ning mambal ko lang gid. Nagakatabo ni sa church. Yeah. Nagalib-in sila, upod sila, ti taas.
dako ikapulo nila hindi madil. Dagko ikapulo. Sila ang donate. Sila nag-donate sa simbahan, dagko hindi madil. Pero ga live-in sila, lalaki kag lalaki. Babae kag babae. Mga kautura, tindog ta sa pulong sa Ginoo. Yes. Bahala sa dalom lang tayo sa kahoy masimba. Kung way lang amon ni sa simbahan. Correct. Correct. Tama gid. And that's correct. Mga kauturan, it's hard. It's easier said than done. Pero let's try to do it, mga kauturan. Yeah. Amo lang Sir Gerson, imong last word. Babilin-bilin sa atong mga kauturan. So sa aton gid nga iglesia, pastor, gikinahanglan gid ang pagpangamuyo. Labi na gid sa pagdeal sini nga mga kasalanan, no. Labi na sa aton mga leaders, sa mga church board members nga nagatubang sini nga mga issue sa iglesia. Kinahanglan ta mangin consistent aton ipangamuyo kini nga aton nga mga kauturan, no, kaabyanan nga nagahimo sini kag aton nga basihan gid ang aton nga aksyon kanang himuon aton nga disiplina diha gid sa balaan nga kasulatan. Agud nga walay kadtuan ang aton nga membro nga nagahimo sini kundi masiguli lang gid ngadto sa Ginoo. Yes. Doc Ralph. It starts in a family. Magsugod sa pamilya. Pagpili sang pangasawonon. We cannot choose siguro sang ato na subong nga pamilya, but I believe para sa mga batanon, they can really start, no. Right. Pagpili sang pagsugod sa maayong relasyon, everything can start because once mag-start ni siya sa pamilya, ang church natural nga mahadlok gid magkimo sini nga mga butang. Kabay pa nga, kung gamay pa lang ang issue, hindi pa kayo lala, ato na ini nga i-deal. Kay until nga kung mag-normal na lang ni later on, daw ay nasing magtindog kang mag-deal sini. Everybody will just act normally. So mga kauturan, let us do what we know. Yeah. Mga kauturan atong dumdumon nga ang panimalay sentro sang sosyedad. Sentro sang aton iglesia. Kabay pa nga ini nga practices nagasugod sa sulod sang iglesia. Though it is not easy, mga kauturan, sa pag-deal sini, but let's pray and try nga ang aton iglesia manginputli kag huwaran sa komunidad. Nga sila magataha, sila magarespeto sang aton iglesia, mga kauturan. Agudto nga ang aton nga pagsangyaw, aton pagbantala sa mga balita, magapadayon until Christ comes. Sa hindi pa si Doc Carado, mga kauturan, nagapangamuyo sa liwat Dr. and Mrs. Iberho Valenjong, Helen Barbasa, Ladil Labalan Gascon, Marlobel Herota Loren, Antipas Piedad, Jimmy Trino and Anely Trino Perdedo, Alex Pehedero and Ma'am Gina Pehedero Ilumer, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Iboy and Jessica Malabanan Juhan, and Myla Susana Jet and Susan Caro, Dr. Norvin and Rosalina Hibieso, John Luciano and Goldie Joliki Jr., Ido and Fimidon Bandes, Ma'am Evelyn and Elder Herbert Tamone, kag Dr. Erwin and Dr. Ruda Hardenico. Salamat gid sa inyong pagsuporta sa sininga programa. Yes, Doc. Magampo kita. Amay nga balaan, yari ka sa katasan sa mga langit, kami Ginoo, nalipay, sining adlaw, nakahimo kami sa pagtuon sa imong mga pulong. Hindi putli, perpekto ang imong iglesia nga gitukod. Pero kami amay nagasalig kag nagalaom nga pinaagi sa imong dugo kag grasya ang imong iglesia mahimo nga worthy sa pagatubang dira sa imo. Yes. Labi na gid kung ikaw na magabalik sa sining kalibutan. Kabay pa ang amon nga mga leaders, ang amon nga ginahimo sa sulod sa iglesia. Isa ini kapag tindog sa prinsipyo nakabase sa balat nga kasulatan kag pinaagi sa pagdeal sa mga problema, pinaagi sa gugma. Blessed ang ini nga programa, yes, ang amon nga mga sponsors kag tanan nga mga nagapamati. Yes, Lord. Sa YouTube, Facebook kag sa radyo. Kabay pa ikaw padayon amay nga magabindisyon sa kada isa sa amon angtod sa sunod naman nga semana sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen.